Iloilo City nagaisahanon nga lugar sa Western Visayas ngaging classify sa National IATF sa moderate risk area sa COVID-19. City government mag-apila sa Interagency Task Force nga ipadalo man ang syudad sa Modified General Community Quarantine. Si Zen Kilantang nakatutok. Magapadalas ang sulat si Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa National Interagency Task Force agud mag-apela matapos nga ginrekomenda ang syudad nga ipabilin sa gihapon sa General Community Quarantine umpisa Hunyo 1 tubtob 15. Base sa IATF Resolution No. 4, ang syudad sang Iloilo lang nagaisahanon nga magapabilin sa GCQ. Suno sa alkalde, kinahanglan nga mapadayon ng economic activities sa syudad agud makabangon. Una, ang mga misa, pwede na. Kadua, ang mga negosyo iban nga hindi pa ginatugtan subong, matugtan ta na. Katatlo, ang volume sa taong ara sa mga businesses, subong 50% lang, pero makadugang-dugang kita. No? Sa tion nga mangin modified GCQ ang syudad, mahimo na nga magpatigayon sa religious activities, pagabuksan ng iban nga establishmento, kag madugangan ang pagsulod sa mga tao. Ginapasiguro naman sa alkalde nga handa ang syudad sa mangin epekto sa modified GCQ. Ilabi na nga may isolation facility ang syudad, kag ginaproseso na ang laboratory testing center. May araman kita 60 na bilog na train para sa contact tracing. May mga salakyan kita nga ginasugat para sa mga specimen. May pila kita ka tao nga nagakuha sang swab, no? Train kita iya. May ara kita mga isolation centers. Magasapol subong nga hapon ng mga local chief executive sa rehiyon, agud handaan ang community quarantine. Samtang sa pinakaulihing nga datos sang Iloilo City Government, nagdangat na sa 3,434 ang nakuhaan sang swab samples nga mga frontliner kag mga repatriated OFWs. 1,634 naman ang ginpaidalom sa rapid test. Sa subong mayara na lang sang apat nga total active COVID-19 cases ang syudad. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.